mucus lining. Dapat kabalo ta magpili sa ginakaon naton. May mga pagkaon nga gapataas sa imo acid. Once nga gataas ang acid, gatokari mo nga kuan, hyperacidity, ganipis ang mucus lining. So once nga ganipis ang mucus lining, diri ga sugod nga paghapdi sa tiyan, Sir Kevin, diri ga problema imo tiyan. So dapat kabalo ta. Amo na ang rason nga ang mainom ka D3 Bio adlaw-adlaw para nga hindi ka maproblema sini nga mga klase nga problema sa tiyan, no? Hindi mag-atake ang gitawag imo nga at kung atakihon gid man ka sa imong hyperacidity, hindi dasig nga maproblema ang imo tiyan. Tungod kay nga aman naka D3 Bio ka. Permi na to na ginabalik-balik nga kagton mo duha tubtob 5 ka kapsula sang D3 Bio kag supsupon ang unod para amat-amaton, amat-amat paagyon sa imong tutunan pagpanaog sa imong tiyan. Ang kutob sa magyan nga tissue lining sang D3 Bio mahapin na sang kuan extra virgin coconut oil. Agod hindi nga dali masunog kag matunaw sang nagasaka nga acid halin sa imo nga tiyan. So amo nang kaimportante kung palainom kaya D3 Bio, Sir Kevin. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana. Before problema ko gid nga akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may Vizio. Ang Vizio nga may D3. Mga butika. Ilabi na kung kada tapos mukaon nagasulab ang imo nga sulok-sulok. Kag ang wala untat nga kaon Dok Ramil kag Dok Sam isa man gali sa kabangdanan no nga naga hyperacidity ka. Bangod nagaluya ang imo nga cardiac sphincter. Kag hindi siya makapahuway. Amo ini ang nagapugong sa pagsaka sang acid dalin sa imo nga tiyan no pakadto sa imo nga tutunlan kag amo man na ang nagapugong sa nga pagbalik sang mga pagkaon mo pagwa sa imo nga sa may mga GERD mo. Amo nang nagapugong man Dok Ramil nga para hindi magbalik ang imo kinaon bala. So kung bako di mo cardiac sphincter, amo na siya ang rason nga wala ka nagadigwa maski magigda ka. Tapos ang D3 Bio puno ina sang medium chain triglycerides nga makabulig sa pagpabakod sang imo nga cardiac sphincter. Paagi sa pagpabusog sa imo, makalikaw ka sa pagkuyam-kuyam no sa sige mo kaon. Siyempre busog ka. Busog ka. So damo man nga natural nga paagi para pabakuron ang imong cardiac sphincter no. Magtulog ka nga gatakilid pawala bala. Agod hilway ang lagyan sang acid kag pagkaon halin sa tutunlan pagadto sa tiyan no. So, wala. Dapat tulog wala. Tulog wala. Labi na kung late dinner ka. Pinanang wala gid ang posisyon sa pagtulog So likawan ang pagkaon sa gabi bala Sir Kevin ang ginatawag pagkaon nga high in calorie no. Pero sa kaso naman sa H. pylori infection Dok Sam, ini isa kasahi sang kagaw nga nagaproduce ang enzyme nga urease nga nagapanubo sang acidity sang imo nga tiyan. Kung magnubo ang acidity sang imo nga tiyan, nagapigaw kag naganipis ang mucus lining sa imo nga tiyan. Once nga magnipis na ang lining sa imo tiyan, prone ang imo nga stomach cells sa pagkasunog bangod sang acid kag pepsin nga makusog nga digestive fluids. Ini ang rason nga gakapilas ang tiyan kag mahulog ini sa gitawag nga ulcer. Kag prone na ang imo nga stomach cells sa pag-atake sang H. pylori bacteria. Kung may daily dose ka sang lauric acid kag monolaurin nga makita mo sa D3 Bio, layo ka sa ulcer. Nagapalandulong pala ang imo panulukan. Magalingin pala ang imo nga ulo. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Si may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. Ang kampyon nga istasyon K5 News FM.
namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang News FM! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM, ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, alas 11:04 na sa aga. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
Ilonggo Cops on Air. Programa sang Iloilo Police Provincial Office nga nagadulong sa inyo sa mga balita ag impormasyon tuhoy sa proyekto, inisyatibo kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cops sa pagmintenar sang kalinong kag katawhayan sa probinsya. Ilonggo Cops on Air. Ilonggo Cops on Air. Kagyari ang inyo mga Ilonggo Cops. Ano bala ang dapat naton himuon agud nga hindi makawatan ang aton mga salakyan? Una, likawan ang magparking sa mga madulom nga lugar. Ikaduha, saraduhon gid ang mga bintana kag puwertahan sang salakyan antes ini bayaan. Likawan man nga magpilin sa mga malahalon kag importante nga dokumento, gamit o kon kwarta sa sulod sang inyo salakyan. Maghalong sa mga tawo nga nagapalapit sa inyo salakyan. Iba kayo sa gilayon ang mga depekto sa inyo salakyan, ilabi na gid ang bintana kag puwertahan. Mas makapaayo kung may ara dashcam o kung alarm system ang inyo salakyan. Hibaluon ang mga hotline numbers sang pinakamalapit nga police station sa inyo lugar, agud makapangayo sang gilayon nga bulig kag responde kon kinahanglan. Manginalerto sa tanan nga tion, hindi magkampante. Ini nga pahnumdom ginatulong sa inyo sang Iloilo Police Provincial Office, the home of the Ilonggo Cops. Apat ka mga butang nga dapat naton himuon agud mangin cyber safe kita sa aton mga social media account. Una, magbutang sa multi-factor authentication sa aton account kag device, ini isa ka pamaagi agud nga madoble ang depensa sang imo password kag indi madali nga ma-hack. Ikaduha, ugalion permi nga ma-update ang software sang aton mga account kag device agud gilayon naton makita ang kun anuman nga virus o kon threat sa pagpenetrate sang aton account. Ikatatlo, dapat gid naton iobserbar ang think before you click o kun paminsaron gid anay antes magpindot o kun mag-click sang nagkasari-sari nga mga link nga nagagwa o kun nagapop up sa inyo mga cellphone kag computer. Bangod ini ang isa sa pinaka-epektibo nga estratehiya sang mga hackers agud masulod ang inyo account kag makuha ang inyo tanan nga mga personal data. Ikaapat, magamit sang mapag-on kag pinasahi nga password sa inyo mga account kag device sa pagdepensa sang aton tagsa ka mga account. Aton tandaan nga the more nga unique ang aton mga password kag indi kinaandan, the more nga mabudlayan sa pagpenetrate ang mga hackers. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sa ang Iloilo Police Provincial Office, the home of the Ilonggo Cops. Yari ang pila ka mga pahanumdom agud nga makalikaw sa fake news o konsala, mabalita ag impormasyon. Una, i-verify gid ang ginalinan sang impormasyon, hindi gilayon magpati sa mga hindi masaligan nga mga sources. Ikaduha, likawan man ang pag-share sa mga makaduluda nga impormasyon nga makahatag gakugma kag kabalaka sa kadamaan. Manginalerto sa tanan nga tion, ilabi na gid sa mga impormasyon nga aton nabaton. I-follow man ang mga official Facebook pages sang inyo kapulisan agud nga maging updated sa mga masaligan nga impormasyon. Ibaluon ang mga hotline numbers sang pinakamalapit nga police station sa inyo lugar agud makapadangat sang impormasyon kon kinahanglan. Nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Iloilo Police Provincial Office, the home of the Ilonggo Cops. Ano bala ang dapat naton himuon agud hindi kita mabiktima sa online scam? Una, hindi pag-internet na ron ang mga nagapadala sang mensahe gikan sa hindi mo kakilala nga mga individual, text man o kon chat sa imo social media. Likawan man ang mga transaksyon sa mga hindi mo lubos kakilala online. Kag kung ikaw man mahilig mag-shopping online, magamit lamang sa mo nga masaligan nga mga online shopping applications. Likawan nga magpadala sang kwarta, pinaagi sa mga online remittance kag online banking.
ilabi na gid sa mga dalagko nga kantidad. Likawan man ang mag-post sa social media sang imo manggad pagkun mapalayo sa mga potential target sa mga online scammer. Mangin alerto sa tanan nga tion, hindi gid magsalig gidayon. Apang, kung ikaw ang nabiktima na sa mga online scammer, hindi magkahuya nga magbisita sa pinakamalapit na police station para sa nagkakaigo nga aksyon. Pagod, nga hindi na madugangan pa ang ilang mangin biktima. Tandaan, wala sang manog-into kung wala sang nagkapainto. Ini nga pahanumdum ang ginatudong sa Iloilo Police Provincial Office, the home of Ilonggo Cops. Ano bala ang dapat naton himon agod nga hindi kita mabiktima sang mga kawatan? Una, siguraduhon nga permi sarado o kung nakapadlak ang inyong mga gate, pertahan, bintana, kag tanan nga pwede magyan sang mga kawatan. Ilabi na gid antes ninyo bayaan ang inyong panimalay. Ikaduha, likawan nga mag-post sa social media sang inyong mga hilikoton o kung nagapabalo nga wala sang tawo nga nabilin sa inyong panimalay. Likawan man nga ipasayang-sayang ang inyong mga malahalon nga kagamitan sagwa sang inyong balay. Mas maayo kung permi masanag o kung bukas ang suga sa palibot sang aton balay. Mas maayo pagid nga may naka-install nga closed circuit television o kung CCTV sa palibot sang aton balay. Hindi man magbilin sang malahalon nga mga pagabutang sa sulod sang inyong mga salakyan. Kag, likawan man nga magsuksok permi sang madamo nga mga alahas kung wala man lang sang okasyon. Mangin alerto sa tanan nga tion, hindi magkampante. Ibaloon ang mga hotline numbers sang pinakamalapit nga police station sa inyong lugar. Agod makapangayo sang gilayon nga bulig kag responde kon kinahanglan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sang Iloilo Police Provincial Office, the home of the Ilonggo Cops. Ano bala ang dapat naton himon agod nga hindi kita mabiktima sang mga kawatan? Una, siguraduhon nga permi sarado o kung nakapadlak ang inyong mga gate, pertahan, bintana, kag tanan nga pwede magyan sang mga kawatan. Ilabi na gid antes ninyo bayaan ang inyong panimalay. Ikaduha, likawan nga mag-post sa social media sang inyong mga hilikoton o kung nagapabalo nga wala sang tawo nga nabilin sa inyong panimalay. Likawan man nga ipasayang-sayang ang inyong mga malahalon nga kagamitan sagwa sang inyong balay. Mas maayo kung permi masanag o kung bukas ang suga sa palibot sang aton balay. Mas maayo pagid nga may naka-install nga closed circuit television o kung CCTV sa palibot sang aton balay. Hindi man magbilin sang malahalon nga mga pagabutang sa sulod sang inyong mga salakyan. Kag, likawan man nga magsuksok permi sang madamo nga mga alahas kung wala man lang sang okasyon. Mangin alerto sa tanan nga tion, hindi magkampante. Ibaloon ang mga hotline numbers sang pinakamalapit nga police station sa inyong lugar. Agod makapangayo sang gilayon nga bulig kag responde kon kinahanglan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sang Iloilo Police Provincial Office, the home of the Ilonggo Cops. Road safety tips, slow-moving vehicles, visibility. Siguraduhon nga nagagana ang tanan nga mga suga sang aton salakyan kag iban pa nga mga aksesoris ini para sa aton matalunsay nga pagbiyahe. Right lane usage. Sa mga nagagamit sa motor, tricycle kag e-bike, magpabilin sa pinakatuo nga linya sang dalan. Signaling. Gamiton gid ang signal lights antes magliko o kon magpunto para maalerto ang nagasunod nga mga salakyan. Speed limits. Magpadalagat sang nagakaigo nga kadasigon para malikawan ang aksidente. Kag maghatag konsiderasyon sa iban nga mga motorista para mapaiway ang hindi pag-intindihanan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa Iloilo Police Provincial Office, the home of Ilonggo Cops. Good morning, good morning, good morning! Welcome na naman mga kabiyanan sa aton sining programa kada Domingong adlaw. Diri lang sa inyo sini pinakapaborito nga estasyon.
Ang DYKO 88.7 K5 News FM Philippines, serbisyo may puso. Padre sa aton sining programa sang inyo sining mga Ilonggo Caps, ang Ilonggo Caps on Air. Sa ngalan sa atong Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Razalan, kag Public Information Officer Police Major Rolando Aranyo, bangin ka po na naman ninyo sa subong aga sa isa ka oras naman naton nga pag-ilistoryahanay tuhoy sa mga nagabaga talalupang don nga balita mga kabenan, proyekto kag inisyatibo sa inyo nga mga Ilonggo Caps. Ini namin ang inyo kabalikat angkor Staff Sergeant Vicente Blusa Jr. Pizza 7 na kita karon no mga kabiyanan sa mga ka-K5 naton dira nga nagapamati no sa mga live viewers pag naton. No Pizza 7 kita sa bulan sang Setyembre 2025. So nablambal nato no kadasig lang. No do ginahunos laya inadlaw no. No Bermans na kita mga kabiyanan. So advance Merry Christmas sa tanan naton dira nga mga kauturan. Not only in the Philippines but in the whole world. So sa subong aga mga kabinan, una sa tanan no ginatamyaw tagid. No kag ginapasalamatan of course. No aton diri nga station manager no kay K5 Ray Espia Umalay. Kag sa tanan nga katapo sang K5 News FM Iloilo mga kabinan. Kay K5 Enrico. Kay K5 Kim Caluyo, kay K5 Wayne, kay K5 Alex Escalante, kay K5 Aaron Refuyo, kay ito mga dumdumanta. At syempre atong dili nga world class technician, kay K5 Lawrence Soliman, na nag-assist sa aton diri sa subong aga mga kabinan. So thank you so much kid no sa Chief Executive Officer no sang K5 News FM Philippines. At the same time no tagiyaman sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center rather than Dr. Ramil Uy. Sa sining kay ginan doc no makawaragwag kita diri no for free. No sa mga balita impormasyon, proyekto kag inisyatibo sang inyo nga mga Ilonggo Caps. Oh, blessed Sunday morning sa tanan-tanan naton dira nga mga kauturan. Ilabi na gid sa mga nagasaulog sang ila kadlawan sa subong adlaw Pizza 7 sang Setyembre. Belated happy birthday gid no sa akon sining late father no Vicente Blusa Senior. No in heaven pa no belated happy birthday gid sa imo. No sang September 1 kag sa subong no Setyembre 7. No happy birthday gidra no sa mga kauturan naton mga kabinan. No ano pa no kabay pangati always ginaton no kag mangin grateful kita no sa another chapter naman sa aton sininga kabuhi no ang nagdugang mga memories pagid no nga ma-cherish naton naman. No, sa mga kauturan naton dira no bata mal matambok maniwang balo binayaan. No happy birthday gidra sa imo no abyan kung wala sa may gatamyaw si muda no drika no para gid sa imo ngaton sini nga greetings kag sa mga kauturan naton dira no hindi ka mo magkauya no basi may mga pa shoutout ka mo dira greetings no sa mga loved ones dia families, friends, mga relatives naton. Pwede ka mo makapadangat sa inyo sining mga pa shoutout kag mga comment mga kabinan sa aton sining official FB page. Of course naka-cross live kita no diri sa DYKO 88.7 K5 News FM no ang official FB page kag sang Iloilo Police Provincial Office no sa inyo sining mga Ilonggo Caps. So kaya to nina nga pagabasahon na to nina nga pagatamyawon no sa inyo sining ipadala diri sa aton. So sa subong aga mga kabinan sa mga topiko nga aton sining pag-istoryahan. Siyempre no sa subong no umpisa sang Setyembre 1 no ang pagsilibrar man sang aton sining mga kapulisan together with our community no partnership no sa tanan nga sektor ang aton nga pag-celebrate no sang ika-31st National Crime Prevention Week which is nga nagumpisa no sang Agosto 31 tuig 1994. So ang aton sining National Crime Prevention Week under Presidential Proclamation number 461 dated August 31. So
ika 31st na naton subong katuig no nga pagselebrar naton sininga National Crime Prevention Week. So that is why a while ago no ginpauna naton play ang mga safety tips naton kung ano bala ang mga dapat himuon no mga ka K5 no sa aton sininga mga kauturan dira sa mga live viewers naton. Mga listeners naton dira no paano bala milikawan ang mga scam no ang mga iwas kawat, paano bala makalikaw sa gamo no nga hindi kita dira maka-engage, hindi kita makasakit or kita dira ang masakit no kag paano kita maghalong sa dalanon. Kaya always tanan mga kabenan, we need to be cautious no sa tanan naton nga ginaubra. Ay ate usually kung sa mga motorista naton lack of foresight, wala bala naton ga wala kita ga panumdom no sang matabo. If magpinagusto lang kita dira. Diba na da gambal man nga kuya galong kuya sir. Pero ang iba niya naton nga makukuturan dira wala gahalong. So dapat maging defensive driver gikitaya all the time. Okay mga kabenan no sa subong aga. Hindi na kita magpadugay-dugay pa no. No kahit sa aton sini mga kabenan no nga in relation no sa celebration naton sa National Crime Prevention Week malupad kita to anay sa may Banwasang Haniway, particularly sa may Banwasang Madong or Banwasang Madong Barangay Madong no Haniway Iloilo mga kabenan, which is 3 to 5 kilometers away from the proper no sang Banwasang Haniway. Ay meto kita dito nga gimpatigayon no nga outreach program sa aton sining Haniway PNP with Mag PTD mga kabenan kag Bag PTD no sa aton sining RMFB6 mga kabenan. So ito nga na to no ara si Kakife Lawrence ng aton sining technician. So wala pa no? Wala pa pre? Okay no, so wala to na naton balikan ta lang dugay-dugay kay no ining outreach program kagti isang Friday sa aton sining program sa Kapike Balita para gina-guest naman ang aton sining mga kauturan ano mga aton sining the fierce and the brave no nga Regional Mobile Force Battalion 6. Guided by Kabalikat Police Lieutenant Colonel Alexander Rosales. No, of course na represented sang aton nga Chief Picas Local Police Community First Section no sa Battalion Headquarters dira sa may Camp Tirador no Haniway Iloilo. No, ably represented by Police Captain Dulnuan no Sir Brando no Dulnuan agang iya sining mga upod no kay Ma'am JV no kay Sir Ricky no kay Sir Crodo no, together with Cap Buboy no ang barangay captain sang Barangay Madong. Of course no sa mga force multiplier naton nga president no kay Sir Emilio no dara sa may Banwasang Haniway mga kabinan no kag member man sang Bag PTD which is nga ti subong ara nagapatigayon no sang outreach program no may medical mission, may dental no kag madamo pa nga iban no may mga libre gupit. So ibaloon nato na karon no sa aton sining hepe no sa Haniway Municipal Police Station no aton sining officer in charge nakabalikat police Captain Marlon C. Perez. So balikan ta na karon mga kabinan. So muna aton sining pag-istorya at the same time no may isa man ka successful drug by bust operation man nagligad lang man nginadlaw no aton sining Haniway MPS. So duwa na no ang aton sining pag-query no kay Sir Perez no para sa ihibalo man sa aton sining mga kauturan. So we would like to congratulate man sa aton sining Provincial Drug Enforcement Unit mga kabinan. Sige pre no no problem no, try lang basta nga ma-reach out naton si Sir Perez Nabala naton kapatigayon sang activity kag medyo masako-sako gid no si Sir Perez. But anyway, no, we would like to congratulate gid sa aton sining Provincial Drug Enforcement Unit headed by Kabalikat Police Major Daji Bangod de Lima. No, ikapon nga adlaw mga kapinan sa may Banwasang Sara, 5 ka individual ang natigayon nga magkaladakpan. Grabe no ang amount no sang sining suspected sa bunga na recover ang malapit 4.5 million mga kapinan. So grabe, no? So ti klaruhon pag nato nina no pagapat-pato nato nina no kay ti kagina no, nag-try nato nag-reach out kay Sir. Di bala naton no Sunday subong
para si Sir Daji sa simbahan, no, worship siya. So maybe tomorrow man, no, ipag-phone patch naman siya, no, sa kapikagbalita naton sa Iloilo Police Provincial Office, no, regarding sa sining isa ka successful drug bypass operation dira sa may Banwa, Sangsara. So sa entire Ilonggo Cup, especially sa aton dira nga PDEO, no, ginapanginbulahan gid, ginadayaw gid, no, ang inyo sining effort, no, untiring effort gid, no, nga masugpo, no, matapna ning illegal nga droga, no, ginadayaw gid sa aton sining Provincial Director Police Colonel Bayane Manuel Arsalan. Okay ra na sa linya mga kabayanan ang aton sining mapisan, no. Very active gid nga officer in charge sa Haniway Municipal Police Station, no, kabalikat Police Captain Marlon C. Perez. Sir, good morning. Welcome gid sa aton sining programa Ilonggo Cups on Air, no. There is K5 News FM. Upod mo sa Subungaga kabalikat Vince, sir. Hello sir, good morning. Good morning. Yes sir, good morning. Balanon gid sir nga masako-sako kita dira sa Subong at inion. Welcome gid sir sa aton nga programa. There is Ilonggo Cups on Air, no. Diri lang sa DYKO 88.7 K5 News FM. Upod mo sa Subungaga sir, kabalikat Vince, sir. Hello sir. Okay, no, medyo lang kita sa linya. Bali, manong balik lang kita siguro, no? Base pwede kita guro da sir, makapangita na kita sa nga mayo nga spot, no? Kay base dead spot kita, nakaigo kita sa digin mayo gawa nga signal. No, balik lang kita sa nga dili madugay. Nablabo ka namin ni damo sa mga services offered, no? Kay kati ang aton sining mga sektor, no, ang kumbaga, no, ang partner gid, no, sa isa kag isa, no, diyan sa may Banwa kang Haniway. Kasi based sa information naton nga nabaton, no, nga guest of honor and speaker, no, ang aton sining regional director, no, sang NAFOLCOM 6, no, Attorney Jerome Asuga, no. Amo naton sinang guest speaker, no, sa sinang outreach program naton mga kabayanan. Okay, no, so diri si sir nakatawag, no, medyo baldado ginang signal mga kabayanan. Ano wala ang dapat naton himuon agud nga hindi makawatan ang aton mga salakyan? Una, likawan ang magparking sa mga madulom nga lugar. Ikaduha, saraduhon gid ang mga bintana kag pertahan sang salakyan antes ini bayaan. Likawan man nga magpilin sa mga malahalon kag importante nga dokumento, gamit o kon kwarta sa sulod sang inyo salakyan. Maghalong sa mga tawo nga nagapalapit sa inyo salakyan. Iba kayo sa gilayon ang mga depekto sa inyo salakyan, ilabi na gid ang bintana kag puwertahan. Mas makapaayo kung may ara dashcam o kung alarm system ang inyo salakyan.
Hibaluon ang mga hotline numbers sang pinakamalapit nga police station sa inyo lugar. Agod makapangayo sang gilayon nga bulig kag responde kon kinahanglan. Manginalerto sa tanan nga tihon, hindi magkampante. Ini nga panumdom ginatulong sa inyo sang Iloilo Police Provincial Office, the home of the Ilonggo Cops. Yara na liwat sa linya ang aton sining hepe no sa Haniway MPS. Kabalikat Police Captain Marlon C. Perez. So sir, good morning. Welcome gid sa aton sining programa Ilonggo Cops on Air no diri sa K5 News FM. Butno sa subong aga kabalikat Vince sir. Oo, magandang umaga no. Yes sir. Sa lahat ng nakikinig, magandang umaga. Yes sir, thank you so much po sir no sa time na binigay niyo sa atin ngayong umaga. Although meron tayong maliit na problema no sa signal. Pero sir no, ito po ay napakagandang balita dahil po ito ay tayo nag-conduct no based sa information natin na natanggap itong outreach program po. Sir, for the information po ng ating mga live viewers ngayong umaga, especially sa mga kababayan natin diyan no sa bayan ng Haniway sir, saan po to sir ikinandak itong outreach program at ano po sir ang purpose nito at saka yung mga services offered sir? Kabalikat Police Captain Marlon C. Perez sir. Ano yun? Mamaya lang sir, introduce ko na sir kami. Sir, pansya ka na. Okay lang ba na ako? Kasi pinapatawag ako ni RD. Sir, no problem. Sige sir, no problem sir, no problem. Sige sir. Pwede mo akong balikan pagkatapos nito? No problem sir, copy sir, no problem. Sige. Sige sir, thank you. Sige sir. Okay, pansya ka na. Sir. Maganda lang kita after na ma-introduce ako. Sige sir, thank you sir. Okay, sige, thank you. Sir. Bala na to mga kabenan. So, grabe ka sa ako. Okay, mga muning oras mga kabenan. Siyempre, RD, no? Regional Director naton sa Folcom 6 mga kabenan. No, aton dira nga guest of honor and speaker no sa aton sining outreach program no dira sa may barangay Madong Haniway Iloilo. So balikan ta na lang si Sir Perez mga kabenan. Kaya muna no basta gani ikaw ang amay sang kapulisan sa tagsa ka mga kabanwanan. No, hindi ta mapaktan no damo kita sa mga engagement bala with the community. So kag may mga bagay nga hindi ginaton mapaiway sometimes. So mo to no ginpatawag na sa niya ni RD Asuga. Si Sir Jerome. So at this moment mga kabenan, so balikan ta lang no. Thank you so much gid ka kay 5 Lawrence no. Muna lang no damo sang challenge no. But then, no, samtang nagahulat kita no, kay Sir Perez mga kabenan, ato na nay pagkatamewon ang aton sining mga komentor sa Subungaga. So by the way, no, ginatamayaw tagid gali ang aton sining Provincial Director, Police Colonel Bayani Manuel Arsalan, sir, together with our provincial staff, head of offices naton dira sa mga chief clerk, to my fellow PNCOs and UPs. No, 43 police station no in the whole province of Iloilo, lakip ang aton sining mga mobile forces, ang 1st and 2nd Iloilo Provincial Mobile Force Company. Good morning gid sa inyo dira mga abyan, mga utod ko sa serbisyo. So sit back and relax lang mo dira no kag magkulo kape dira no kay kita bala sa inyo sang balita no kag mga impormasyon gikan sa inyo sining mga Ilonggo Cops. Siluwat no inyo nga anchorman no Staff Sergeant Vicente Blusa Jr. So at this moment no kamusta ang tanay aton sining mga komentor no? Ay sa akong dira nga wife no Clish Cloud Blusa kag apo ni Iyas no are watching with you. Wow no nagamonitor gid. Thank you so much gid no sa inyo dira. No kay sa akong wife man no keep safe gid dira no. Blessed morning gid sa inyo no apo ni Iyas. Kay Sir Oscar Servidad no isa gid sa mga avid fans man naton. Good morning sir no watching from Santa Barbara. Wow sa aton dira nga mga Santa Barbaranhon. No, shout out kita sa inyo tanan, no? Halin kay Sir Oscar Servidad. Sir, keep safe kita. Blessed Sunday morning. Salamat gid sa pagmonitor. Ang San Rafael MPS nato nagamonitor man sa Subungaga. No? Kay Sir Kabalikat Police Captain Francis Carona, no? Sa tanan naton nga tropa dira nagana monitor gid, no? Blessed Sunday. Kay Nonong Enrile, good morning. Watching from Saraga. Salamat gid. No, kay sa tanan naton dira nga mga tropa man kag mga pumuluyo sang banwa sang Saraga. Sa aton dira nga hepe no Kabalikat Police Captain Beverly Catalonia. Kagay of course no aton sining idol. No
Ano yung mambal wala naton nga versatile person, gid. Sagid sa mga ginaidolo ta gid, no? Police Chief Master Sergeant no Francisco Lindero Jr. No, happy Sunday to all, Ilonggo Caps. Likewise, kid sir, no? Keep safe, gid. No, salamat kid sir sa support. Ang balasan na PNP na to, no, nagamonitor man. No, sa subong aga, salamat gid. And of course, no, aton sining idol, sagid sa mga mapisan gid naton, no, chiefs ang Provincial Drug Enforcement Unit. So, congratulations gid sir, no, Kabalikat Police Major Daji Bango de Lima. No, for such accomplishment. So, nagamonitor na si Sir Subong, pero arapan na sa church service. No, kumbaga, damo sang mga follow up, no, kag madamo sang engagement. Siyempre hindi nato na mapaiway, no. Sunday is the Lord's Day. So sir, thank you so much good sir, no, for watching. Kaya Mary Jane Matuliano Makapuas, no, San Enrique MPS, thank you so much good. No, kay Sir Daldeda, no, thank you so much good, sir, kay sa tanan naton nga tropa dira. Kay Mama Mary Jane Matuliano Makapusa. No, blessed Sunday morning gid sa inyo tanan. Subong man kay Apo ni Iyas, no, morning ba? Same to you, buddy. No, blessed Sunday morning gid. Kay Sir J Millamena, no, ang aton dira nga mapisan, no, nga public information officer, no. Subong, no, watching siya from San Dionisio MPS. God bless Ilonggo Caps. Salamat gid Sir J. No, blessed Sunday morning gid. Kay Ma'am Nala Rodriguez, no, isa gid sa mga avid fan man naton. Thank you so much gid ma'am. Keep safe gid. Kay Ma'am Chiray, no, watching from Banati MPS. Naton ni subong OIC, no, sa Banati. Thank you so much gid ma'am, no. Keep safe gid ma'am. A blessed morning gid. Kay Lee Gini, no, ato nga mga kapdanan sa mobile. No, salamat gid ma'am Lee. Kay Manong Jesus Patches, mga kabayan. Thank you so much gid Manong Jesus. No, shout out gid ra, no, sa kay Manong Jesus Patches, no. Of course, no, owners ang Pinoy Fish Dance. Sa muna kung gusto dira mga preska nga isda, no, tanghigi. No, mga bluefin tuna, yellowfin tuna. Ano pa nga say sang preska nga isda, no, pang sweet and sour kag labas nga pwede gid sinigang. No, kadto mo mga kabayan sa Pinoy Fish Dance. No, may mga branches madira sa may Naslo sa Dapitan kag sa Barangay Likuan, Barutak Nuevo. Isa na sa mga abyan ginaton. No? Kaya Manong Jesus Patches, Manong, thank you so much gid, no. Blessed Sunday morning. Sagid sa mga mapisan naton man, no, nga NUP, nadara sa may PIDMO naton. No, kay Ma'am Ingrid Siller, ma'am, salamat gid, no. Blessed Sunday morning. And subong man kay Delphin Apreciado, watching from San Rafael MPS. Salamat gid kag sa tanan naton nga tropa dira. Kay 29, salamat gid. Kay Newland Dacles Perio, ma'am, salamat man. Blessed Sunday morning. Have a nice Sunday kabalikat, no, watching from Leganes MPS. Salamat gid, no, Sir Cardo Dalisay. Sa tanan naton man dira nga Ilonggo Caps sa Banwasang Leganes. Kay Sir Robert Peñalusaka, salamat gid, no, for watching. No, shoutout gid ra, no, sa Phil Bikers Mostray Original, no, Hamog Chapter, no, Tagbakharo, Iloilo City. Thank you so much, Kikas. Okay ra sa linya liwat, no, nanumbalik ang aton sining gwapohon, no, and very active, no, na officer in charge ng Haniway MPS, kabalikat Police Captain Marlon C. Perez. So sir, good morning. Welcome again, sir. Magandang umaga. Yes, sir. So thank you so much, sir, no, sa pagpa-unlock, sir, no, for the second time, no, dahil alam natin na medyo may problema tayo sa signal, pero ngayon, sir, okay na. So sir, for the information po, no, again, ng ating mga kababayan diyan sa bayan ng Haniway, especially diyan sa may barangay Madong, sir, based information natin, sir, na natanggap, sir, ano ba yung ating outreach program na ikinandak dyan? Ano po ba, sir, yung purpose natin at saka yung mga services offered, sir? Kabalikat Police Captain Marlon C. Perez, sir. No, dito sa Haniway MPS, meron tayong activity ngayon kasama ang ating LGU. Yes, sir. Ang ating NAPOLCOM, ang ating Municipal Advisory Group at Battalion Advisory Group,
na pinamumunuan ni Dr. Allen Tamiring. Yes, sir. So dito po, meron po tayong outreach program. Ang serbisyo po dito, haircut, bloodletting, dental, then medical check-up. Yes. So napakaraming offer to, sir. So sir, itong mga services offered natin, sir, is free. Free po to, sir, para sa lahat. Apo, no, ito po ay sponsor po ng ating LGU kasama ng ating ang ating advisory group dito sa Aniway MPS at Aniway LGU. Yes, sir, no, at for the information po ng mga kababayan natin dyan sa may bayan ng Aniway at sa mga live viewers natin, sir, bakit po natin, sir, ano po ba yung purpose? Bakit po tayo nag-outreach sa program, sir? Opo, no, para mapalapit yung ating komunidad, no, hindi lang sa LGU kundi sa ating kapulisan din, no. Kailangan natin ibalik yung tiwala ng ng mga mamamayan sa pulis. Yes, sir. At ito po yung paraan natin para yung kapulisan mapalapit din sa komunidad. Kung ano man yung kailangan ng community, hindi sila tubili na magsabi sa atin. Kasi nga, ang ating municipal advisory group, ito yung ating tulay papunta sa komunidad. Yes, sir, no. So thank you so much po, sir. So in addition po, sir, no, ito po ba, sir, ay isa po sa mga ginagawa natin in celebration sa ating National Crime Prevention Week, sir? Opo, no. Mayroon po tayong 31st National Prevention Week, no, ang ating programa ngayon. Yes, sir. Opo. So mayroon po tayong ang ating tema po natin ay pinalakas na pamahalaang lokal para sa ligtas na pamayanan. Pagpapatibay ng mga programa sa pag-iwas sa krimen sa ilalim ng Community and Service Oriented Policing o yung CSOP system na tinatawag natin. Yes, sir. So thank you so much po, sir, no. So additional lang po natin, sir, no, na information para po sa mga live viewers and listeners natin at sa mga kababayan natin, sir, na nakikinig ngayon, no, diyan sa may bayan ng Aniway. Sir, ito po ba, sir, yung mga mag-a-avail o yung mga beneficiaries natin, sir, na mga services offered natin, sir? Wala ba to, sir, quota or may mga nasa lista na tayo, sir? Wala po, no. Kung sino yung pupunta po rito, available po yung ating mga services dito. So wala pong quota ito. Yes, sir. So lahat po ng ang beneficiaries po dito ay yung residente po ng Barangay Madong. So wala pong quota rito. Kung sino po yung pupunta, ikikiter po yan ng ating serbisyo. Yes, sir. At saka yung sa iba pa nating mga services offered, sir. Halimbawa, sir, merong taga Karatig Barangay na pupunta diyan. Open din po ba, sir? Opo, no, mayroong lumapit sa ating kanina na taga ibang barangay, ni-refer po natin sa organizer dito sa ating advisory group. So nakita naman po. Yes, sir. So ngayon, sir, ongoing na yung activity diyan, sir, na mga ano oras po, sir, nag-umpisa? Opo, no, nag-start po kanina, alas 9 yung start ng ating programa. Hanggang sa ngayon po hindi pa po natatapos dahil po sa dami ng mga pumunta na may nagpapacheck up, may nagpapagupit, at may circumcision din po na ginagawa dito ngayon. Yes, sir. So based po sa information po na natanggap natin dito, sir, meron pa pala sa mga HIV screening. HIV? Yeah, HIV screening, sir. Meron ba, sir? Parang for information po, i-check natin mabuti kasi yung nakita ko rito, dental, circumcision, haircut, bloodletting. So sige po, pwede po ba bigyan niyo ko ng pagkakataon para makita yung yung information ninyo na may HIV screening. Yes, sir. Yes, sir. At saka po, sir, no, regarding po sa activity natin dyan na ikinandak ngayong araw, sir, wala na ba to, sir, extension? Maybe bukas pa or anong oras ba to, sir, matatapos, sir? Yung kung time po, kung anong oras matatapos,
depende po siguro yan sa ating sa ating mga beneficiaries kung maubos po yung ating serbisyo, yung mga tao po. Kung maservisan po lahat, siguro doon po magtatapos ang ating programa. Pero sa ngayon po, ongoing po, mayroon pa pong mga nakapila sa ating mga serbisyo. So hindi po natin masasabi kung anong eksaktong oras matatapos. Yes sir, no? Kumbaga sir, first come, first serve to Sir Marlon, sir. Opo, no? First come, first serve, din meron din po tayong registration. Pagdating po nila, register ka, din pipila ka kung saang serbisyo yung gusto mong puntahan. Yes sir. At this moment sir, no, gusto lang po natin sir marinig, no, para po sa ating mga live viewers and listeners ngayong umaga sa ating programa, yung mensahe niyo po sir, no, para po sa mga kababayan natin diyan sa bayan ng Haniway sir, no, regarding po sa ating ika-31st National Crime Prevention Week na celebration po sir. Kabalikat Police Captain Marlon C. Perez sir. Apo, no, sa lahat po ng mamamayan ng Haniway, dito po sa ating ginaganap na outreach program, ito po yung ating daan, no, para mag-connect yung community, yung PNP at yung LGU. Kung sakali man po na meron kayong mga kailangan sa amin, bukas po ang aming tanggapan para ikiter lahat po ng ating lahat po na reklamo natin. Yes sir. So with that sir, no, ito po sir, no, isa na namang another significant accomplishment po kamakailan lang, no, na nakarang araw sir, no, yung information natin na natanggap din, no, sa ating provincial headquarters po, no, regarding po si isang successful drug buy bust operation din po, no, diyan na ikinandak diyan sa may bayan ng Haniway sir, no, for the information po ng mga live viewers natin and listeners at mga kababayan natin diyan. Sir, paano po natin to ini-launch itong drug buy bust operation? Kailan po at sino po ba yung mga alias na involved dito sir? Kabalikat Police Captain Marlon C. Perez sir. Opo, no, meron po tayong nakuha na information na itong si alias Tuknoy ay engaged sa illegal drugs, no? So ito, nag-aalok po ito ng illegal drugs sa ating mamamayan. So nagkanda po tayo ng transaction dito, buy bust operation laban po sa kanya. Yes sir. September 4, bandang alas 6 ng hapon, so naganap po ang ating transaction dito sa may barangay Hibulo, Haniway, Iloilo City. Yes sir. So sige po. Yes sir. Sir, regarding po sa mga suspect natin, no, ilang weeks po ba to sir o months yung monitoring natin sir before natin ini-launch itong buy bust sir? No, umabot tayo ng isang buwan kasi itong ating suspect, yung area of operation niya kasi iba-ibang barangay. So okay. Medyo nahirapan tayo kasi paiba-iba siya ng area. At ito nga, nasakote natin nung nakarang September 4 na nakuha na natin, no, ng 25 grams. Yes sir. Na suspected shabu at ito ay nagkakalaga ng 170,000 pesos. Grabe, ang laki-laki pa talaga to sir, no, ng recoveries natin. So ito sir, no, yung suspect natin sa ating investigation, may previous case ba to sir or record dyan sir sa bayan ng Haniway? Wala po siyang record pero ito po ay isang drug surrendery. Okay. Yes sir. Opo, drug surrendery po. Yes sir. So may idea na ba tayo sir, Marlon sir, no, regarding po sa source kung saan po to kumukuha, no, itong ating suspect sir? According sa kanya, actually yung source niya ay yun din yung source nung nahuli sa pututan. So ang ating information ngayon, yung source niya ay galing po sa Lambonao at ang bagong update po, yung mga source na po na ito ay nagsialisan na po sa lugar na yan. Okay sir. So thank you so much for sir. As of now sir, kamusta na yung status sir ng ating mga suspect? Nasaan po to sila ngayon sir? Ang ating suspect po na-file na natin ng kaso po, no, laban sa kanila. Pinalan po natin sila ng violation of Republic Act 6195. Yes sir. Oo. 9165, sorry. Yes sir. Republic Act 9165, Section 5 and Section 11, kasama na rin po dito yung Republic Act
10591 dahil po ito ay nahulihan natin din ng isang armas. Okay. So yung recoveries natin armas, sir, anong caliber po to, sir? Ito po ay homemade shotgun, 12 gauge. Ito po yung nakuha natin sa kanya. Yes, sir, Marlon. With that, sir, thank you so much po, no, for that time, no, na binigay niyo sa atin ngayong umaga. Despite po na alam natin, no, meron kayong activity diyan, no, sa may Barangay Madong. So, sir, no, before we end ngayong umaga, sir, gusto lang natin marinig, no, para po sa mga tagapakinig natin at mga live viewers natin ngayong umaga, yung mensahe mo, sir, no, sa ating pinaigting, no, na kampanya kontra illegal na droga. Sir, yung mensahe mo po, Kabalikat Police Captain na Marlon C. Perez, sir. Opo, no, ang Haniway po ay mas pinaigting yung aming operation laban po sa illegal drugs. So kung sino man po sa ating mga kababayan ang may impormasyon, pwede po silang lumapit sa akin. Kung hindi man po, doon po sa aking mga kasamahan, at wag po sila mag-alala dahil yung information na ibibigay nila ay hindi po lalabas. Yung identity po, yes, sir, ng informant ay hindi rin po malalaman ng ibang tao. Yes, sir. So with that, sir Marlon, thank you so much, good sir, sa imo siningat time nga ginatag sa aton sa Subungaga. Keep safe, good sir, no, and continue the good work and good job, sir, no. Once again, congratulations and have a blessed Sunday morning, good sir. Thank you very much din po. Yes, sir. Thank you so much. So aton nabatian mga kabenan ang aton sining hepe, no, sang Haniway Municipal Police Station, Kabalikat Police Captain na Marlon C. Perez. So grabe, no, masako-sako subong ang Haniway MPS naton together with our MAG-PTD, no, kag BAG-PTD chairman, no, aton sining Napolcom free charge investigator dira, no, magsiste isagid sa mga nag-facilitate sini, no, upod sa aton sinang Haniway MPS, no, headed by Kabalikat Police Captain Marlon S. Perez, no, si Dr. Alin Camiring, no, chairman man sa MAG-PTD kag BAG-PTD ni, no, si Doc Allen, no, kag ang aton dira nga Regional Mobile Force Battalion 6, no, headed by Kabalikat Police Lieutenant Colonel Alexander Rosales. Ongoing subong activity kag subong siguro ara nagapakighinunaan na, no, ang aton sining RD, no, sang Napolcom 6, no, Attorney Jerome Asuga. Mensahe para sa aton sining mga pumuloyo ngati safe sila, no, sa aton sining mga kapulisan. No, kay in relation ba no nga celebration, no, ining outreach program nga aton dira nga ginpatigayon, no, sa aton sining 31st National Crime Prevention Week, no, with the lead agency, no, ang aton sining National Police Commission. So God bless gid sa aton dira nga mga tropa kag sa tanan-tanan naton dira nga mga pumuluyo. No, enjoy, no, enjoy gid, no, sa inyo dira nga pag-avail sa tagsa ka mga free services offered mga kabyanan. No, may ara kita nga medical mission, may dental kita dira, free haircut, may mga ara kita dira nga feeding program, may mga gift giving kita dira. No, kag madamo pa mga kabyanan. So open sa tanan mga kabyanan, no, bata matambok maniwang. No, proceed lang mo dito subong sa may Barangay Madong, Haniway, Iloilo. Shout out kita no kay Kap Buboy, no, kay Sir Emilio, no, kag sa aton dira ang mga katapo, no, sa RMFB, no, kag nga naton sini nga Haniway MPS mga kabyanan headed by Kabalikat Police Captain na Marlon S. Perez. Congratulations gid kag syempre, no, sa isa man ka successful drug buy bust operation man, no, dira sa may Madong Hibulo, Haniway, Iloilo mga kabyanan. Hindi nato na pagtugtan, no, kag tiambal pa ni Sir Perez, no, feel free, no, to ask, no, or seek help sa aton sining mga Ilonggo Caps mga kabyanan, especially nga daan subong ang aton sining 911 call 911 response call. No, kasi isang tawag lang, no, bisan na wala kita sang load, pwede kita katawag dira, no, sa command center, no, and of course, no, all network. No, wala pili ni bisan ano ka na network, pwede ka katawag, and ang kanami pagit sini, no, kay 24 hours ini, no, mga ka-K5, no,
No, kag wala man isang kota, no nga mambalbi, hasta lang pulo kami subong, hasta lang sa 20. Wala, no, anytime, no. Pero te, bala ninyo, may konsekwensya man kung magsagad ka lang na tinawag, kag wala man lang sang kapulos-pulos. No, dapat ginabawalan gid ang prank calls, ha. Ay may ara gid nga na intended nga penalty para sa imo. No, hindi naton paglangulanguhon kay para ni sa aton yang mga kauturan no nga nagakinahanglan bulig kag assistance no sa halin sa aton sini nga mga Ilonggo Caps mga kabinan. So covered ni ang 911 response call no whole Philippines mga kabinan. Wala sang kota, libre bisan wala load kag open sa tanan nga network. K5 Daddy Rams, ako pa di sa second IPMFC Master pa shout out. Thank you so much kid no K5 Daddy Rams no shout out dira sa mga tropa nato no sa second Iloilo Provincial Mobile Force Company headed by Kabalikat Police Lieutenant Colonel Herman Magbanwa III. No kay Ma'am Nalilin Siautong, ma'am, thank you so much kid. Kag sa aton sining no nga 20 million ka mga live viewers sa Subungaga. Still nakatunin ka mo mga kabinan sa DYKO 88.7 K5 News FM Philippines. Serbisyo may puso. Kag sa Subungaga sa dugang paginaton mga kabinan nga mga live viewers no sa Subungaga. No kay Pakasko Robert no thank you so much sa liwat ka kay Bing Upholstery no watching from Hong Kong. No thank you so much gid Ma'am Bing no blessed Sunday morning. And kay Noy Contarsiego no nung boy no dira sa may Tagbak-Haro Iloilo City. Shout out gid dira sa inyo. Of course no kay Tay Boy dira kay Nay Diday. No, kag shout out man dira no sa akon nga family dira sa may Lapas, Jimena and Blue sa family. Kay Tol Julius no dira sa may Damilisan Miag-Awa Iloilo, kag sa Fandida family. Good morning dira sa inyo tanan. Kay Ma'am Angie Brabanso no, good PM sir and ma'am. Salamat gid Ma'am Angie, keep safe gid always. Shout out Alimudian MPS. Wow, sa mga tropa naton dira sa Banwak kang Alimudian. Sa tanan naton nga baka pumuloy dira no. A blessed Sunday morning dira sa inyo tanan. So sa Subungaga no, with regards naman no sa aton sining Uplan Bathala. Yes, so no, so confirm no ni Sir Perez no regarding sa aton sining no ara sa linya, nabalik siya. Wala na no. Balikin confirm na ni Sir, wala na ton sako gid sa K5 Lawrence. So thank you so much gid no sa aton sining world class technician. Kasi may dugang pagid ka mo ning paobra siya. So muna no nag-notify no si Sir Perez, no Kabalikat Police Captain na Marlon si Perez o kamayara no free no HIV screening no, para sa mga kauturan naton dira. Hindi ka mo makauya. No wala man na sang buyagyag dira sa inyo sini nga identity. No kumbaga ano niya no confidential. No kung gusto niyo lang kagwiling ka mo no open gate no dira sa buong sa may barangay Madong Haniway Iloilo. So sa subong mga tinion pagid no still ara gid nagapatigayon no sang Uplan Bathala no ang aton sining Philippine National Police which is to strengthen no sang spiritual foundation and moral no sang aton sining mga kapulisan no diri sa sa bilog nga Pilipinas. Which is nga ti no in partnership gid no sang aton sining kasimbahanan no, together with our community no sa may isa ka tinutuyo no palapit gid ang aton sining pagtuo no sa aton sining mahal nga Dios sa aton sining only Savior Jesus Christ mga kabiyanan. At siyempre kung may ara kita nga kahadlok sa aton sining mahal nga Dios no inspired kita sa aton sining mga alubrahon no mangin masulhay no ang aton sining mga pag-ubra no sa aton sining mga mandatos, sa aton sining mga obligasyon no
No, mga kabiyanan, once nga ti ara gid no, kumbaga God-centered gid yan no, aton sining mga kaugalingon, aton sinitag sa ka mga pamilya, no, family-centered gid mga kabiyanan, no, with God. No, maka ano bala kita no, makaamba kita sa aton sinimal nga makako so aton sining PNP no, together with our churches kag of course no, with the community no, ara dra no, ga-provide kita sang security as well as no nga ma-strengthen gid ang aton sining faith and God. So sa aton dira nga mga kauturan mga kaabyanan, ati Domingo subong adlaw kun wala na kay ngagaw sang pagsimba sa subong aga no, ingagaw karon sapon. No, mga kaabyanan. So padayon lang kita no, kag kung kamo dira no, kami nagpalinton gid sa inyo. Kung kamo dira may mga concern no, kag kinahanglan gid ang aton sining police assistance no, kag responde no, tawag lang kamo mga kabinan sa pinakamalapit nga police station sa inyong lugar or 911 mga kabinan. So wala na kita sang oras no, 12:01 na. Thank you so much gid no, kilatan na naman kita same time same station next Sunday nga adlaw sa aton sining programa Ilonggo Caps on Air. With sa DYKU 88.7 K5 News FM Philippines, serbisyong may puso. Thank you so much sa liwat gid no, Doc Ramil Oy. Okay, sa tanan nga katapo sang K5 News FM. Pangalan sa atong Provincial Director Police Colonel Bayan Emmanuel Arsalan kag Public Information Officer Police Major Rolando Aranyo. Nangin ka po ninyo sa Subungaga no, sa isa ka oras natong pag-ilistoryanay. Ay nang inyo kabalikat anchor Staff Sergeant Vicente Blusa Jr. Until next time, inyo masaligan. K5